Isa naman ka hotel sa Bacolod gin-lockdown sang isa sa mga tag-iya. Away sang mag-asawa nagdulot sang tensyon. Samtang 40 ka mga guest nagutman sa hotel. Yaring balita. Hindi magen sa mga salakyan kag commuter ang 6 Lacson Street sa Bacolod City. Ang mga kapulisan kag Special Weapons and Tactics Unit ang naka-standby sa kada bangga. May mga medical responder man nga nakapwesto matapos in-lockdown ang hotel sa isa sa mga tag-iya nga si Francis Kabuga. Wala sinigin pahanugutan na makasulod sa hotel ang asawa sining aktres kag Mrs. Partner nga si Kate Brios. Nakakaalam naman na hindi stable under drugs. Open ni Kabuga ang pila ka mga ginapatihan armado nga persona, lakip na ang mga gwardya. Once there is that marital conflict, everything follows, including separation of property, the relationship, custody of the children, etc. Una gipasugtan ang media kuhaon ng bahin ni Kabuga, apang pag-abot sa labi, ginbawi sa kapulisan ng ilang direktiba. So, wala namang matinong utak na gagawin ito. Di ba? Nahibaluan gin proseso pala ang annulment sa mag-asawa. Sa pihak sa malawig ang negosasyon, wala sang ginkasugtan ng duha. Maluwas sa duha ka bata, may mga joint properties pang ginaawayan. Samtang gingutom naman ang mga bisita nga wala ginpasugtan yung makagwa sa hotel matapos nga ginpadlakan. Way kami nuhaw, ako na nung kanamon kay empleyado kami di mo. Bisan ang ultimo nga negosyante ng motorista sa dalan, ang apektado man bangod sang pagpasarado sang kalye. Tiyan mo na nga way income sila subong nga. Balbaan eh. Masih madalas sa bala kami. Amat-amat ni pagwa mga bisita ginpasaylo sa lain nga hotel. Inisyal gikasugtan sa duha ka partido nga ipasarado ang hotel kag magpatigayon sang independent audit sa financial situation sang ilabalay pahuwayan. Maluwas sa hotel, luyag man sa tag-iya nga si Kabuga nga pasaraduhan ng beach resort sa barangay Punta Taytay sa syudad sa Bacolod. Away sang mag-asawa nga tag-iya sang gin-lockdown nga hotel, wala sa gihapon mahusayan. Bana, nangayo pa sa ilo sa publiko sa nahimo nga eskandalo. Yaring balita. Matapos ang stand-off sa hotel sa syudad sa Bacolod kahapon, niya naghalit sa mga negosyante at motorista sa 6 Lacson Street. Hindi na ito i-mislead ang mga law enforcer sa mga hindi tuod nga balita para hindi magliwat sa nga muna nga mga sitwasyon nga masuffer ang mga tao sa Bacolod nga ma-closure ang 6th Street nga may mga traffic ang matabo, other businessman maapektuhan ang ilang mga business because of the misleading misinformation. Ginklaro man sining iyabahin sa natabo ay skandalo. Pahayag sining mismong i-estranged wife ang wala nagpasugod sa ilang nga makagwa sa hotel, malayo sa una sining pahayag sa media kahapon. So their firearms, nagpalapit kami sa ila. Kami ang gin-hostage nila. In fact, when we got out of the premises this morning, ginapunggan kami nila. There was a scuffle because when we got down from the stairs, ginapunggan kami sang tawo ni Catherine Kabuga. Ginakabig man sining nga overkill ang ginpakita sa kapulisan. Amo na ang sitwasyon kapo nga daw exaggerated overkill o overacting. So I hope the PNP should learn nga verification before they will act sang insakto nga mga move nila. Matapos ang standoff nga nagdugay masobra 24 oras, wala sa gihapon mahusayan ng away sa mag-asawa. Ang mag-asawa ang gikan sa Davao kag nangin maayo negosyo sa Bacolod City nga nagsugod sa pagbaligya sa herbal supplements.